Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:35. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos nga ang rayuma ko, Skilan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos nga ang rayuma ko, Skilan. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-13 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magasalyada sa kanginan. Upod ang ma-report sa aton sining nga mga action reporters. Mga balita lokal sa dilig lamang madugay ang inyo sining mabatian plus ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Inopdanay kita mga kaaksyon. Baka salimuot man sang sining senaryo, no? Kagabi mga kaaksyon. Dako-dako nga numerosang COVID-19 positive mga kaaksyon ang na-record diri sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Pero yara naman sila sa facilitated quarantine as of this broadcast time. Ang ining mga positibo base sa report sang Department of Health Regional Office 6 mga kaaksyon. Aton hibalaon karon dugay-dugay ang mga report sa aton sining mga action reporters. Angot sini kag ti ang biyahe na naman ang magasalyada man karon nga adlaw, no? Hibalaon ta sa Philippine Coast Guard kag ti kagabi may nagalabutan ng mga halin sa Metro Manila nga mga LSI.
ang kabayunta nga mangin madasig-dasig na ning resulta nga magagwa kay luwas sa silay. Mayari man diri sa syudad sa Bacolod, sa Corazon Locsin, operated naman mga kaaksyon ang aton sining machine para sa testing center sang COVID-19 para may baluan ta kung positibo. Kabay pa nga ining pag plaster na sang testing machine diri sa Corazon Locsin, mangin madasig na ang resulta sang mga pasyente nga still yara sa mga quarantine facility nagapaabot sang resulta mga kaaksyon. Sige, sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa Magiloy nga taga syudad sang Bago positibo sa COVID-19, family driver na latnan man. 36 ka mga negrense o returning OFWs nagabot sa airport kaina sang aga. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, 40 ka mga LSI kag apor gikan sa Manila nagabot sa Bacolod subong nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, nagaobra sa water station sa Barangay Mansiningan, nadakpan hubog kag nagadala sang armas lutang pasakan kaso karon nga adlaw sang Police Station 10. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, tricycle kag motorsiklo nagbungguanay sa Talisay, isa ang patay. Samtang sa balita sa patrol bangod sa pandemya, OR o konresibo sang LTO, Bacolod ginakulang. Samtang sa balita naman sa Special Assignments and Research Team, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon, dentista sa syudad sang Talisay, arestado sa bypass operation sang PDEA, kaso natala naman ng pasaka subong adlaw. Sa aton sini mga nagapanguna man nga mga balita sa iban pa sa out of town aton nga mga report sa syudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, may update kita sa COVID-19 sa among syudad. Kagambot ko nagbukas ng puerto dito sa San Carlos City. Aton hibaloon na karon we have Aksyon Stephen Presquito, klasang balita sa Dakbanwa sang Sagay, isa ka persona patay sa pagpanglutang sa syudad sang Sagay, suspect nakapalagyo. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, wanted sa Kasubuan, may kaso nga pagpanghimulos na dakpan sa ginpatigan nga joint operation sang Provincial Intelligence Unit kag mga kapulisan sa syudad sang Cadiz. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa syudad sang Bago, formal nga ginpasakang kaso. Batok sa isa ka 44 anyos nga persona nga naglapas ang Republic Act 9165 o kunang paghupot sang ginadumilian nga droga. Sa balita nasyonal, balita ni Aksyon na Dorel Cabato, balita gikan sa News Center, DOH nakarecord sang 2,124 kadugang nga mga kaso sang COVID-19 sa pungsod. COVID-19 cases so masobra na sa 56,000.
Kadamo no kagang nagkalamatay sa record nila tuman ka dako ay perte. Samtang tropical depression Karina posible mag-landfall sa Cagayan kag Babuyan Island. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan mabatian sa dili ginamang madugay. Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili ginamang madugay mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon ta diray padala ng mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag mayo lang ang pagtutok ha sa mga kaaksyon ta dira. Ipadala lang mensahe ninyo basta gamay lang sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag ang aton sining website sa www.aksyoradyobacolod.com.ph. Sige, masaliada ta dugay-dugay sang mga balitaan ta samtang preparado ng palanyagahon ta sa sining odto. Siguradong sigurado gid, no? Nga preparado na. Ang ibang sinigan ni nakatapos na timo-timo mo sa palanyagahon nila. Ayo, sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naghakot sang Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras. Sa mga kaaksyon ta sa imo sining nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang nagatinlo sang imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubos sa imo sining blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:54 ng aton oras kadto antang mga balita nasyonal. Isa ka breaking story, DOH nakarikod sang 2,124 kadugang nga mga kaso sang COVID-19 sa pungsod. COVID-19 cases masobra na sa 56,000. Grabe no, gahamboy na sa 60,000. Kag tropical depression karina posible mag-landfall sa Cagayan kag Babuyan Islands. Maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos man nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Naka-record sang 2,124 ka mga panibag-o nga kaso sang COVID-19 ang Department of Health o DOH sa Pilipinas. Ini ang base sa datos na ginpagawa sa DOH subong nga aga nga dapat kuntani kahapon pa ini Action Rex. Tibangod re, nagsaka na sa 56,259 ang confirmed cases ng COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa 2,124 nga duga nga kaso, 918 ang fresh cases, samtang 469 naman ang late cases. Naka-record man ang DOH sang 172 ka duga nga mga nagkalamatay nga naglabot na sa karon sa 1,534 ang total death toll sa Pilipinas. Sunod sa DOH sa 162 ka mga panibago nga nagkalamatay, 51 ang mga napatay subong nga bulan sang Hulyo, samtang nabilin ang late nga na report kag lunsay nagkalamatay sadto pa yang Abril, Mayo kag Hunyo. Naka-record man sang 2009 ka bag-o nga recoveries, ang mga naglambot na sa 16,064 ang nag-ayo sa amo nga balatian. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang mataas nga kadamuon sang kaso nagkalamatay kag recoveries ang bangod sa reconciliation efforts sang DOH kabulig man ang mga lokal nga gobyerno. Sunod pa kay Verriere, nagapakig-angot man ang DOH sa mga LGUs para sa mas maayo nga reporting sang among nga datos. Kag dugang sini ginapaabot o kon paabuton nga sa masunod pa nga mga inadlaw makarecord pa sang pagtaas sang kaso bangod sa madasig o kung madasig na sa karon ang pag-report sang mga datos. Sila ganitong nagkalamatay, Action Doors, sinilang record nila? Ang duga nga nagkalamatay, ang total Action Rex 1,534. Ang duga nga nagkalamatay 162. Okay. Yes. Sa iban pagid nga balita nasyonal, posible nga maglandfall sa Cagayan, Cagbabuyan Island ang Tropical Depression Karina. Base sa 8 a.m. weather bulletin nga ginpagawa sa nga Pag-asa, ang bagyo Karina ang katapusan nakitaan sa kalayoon nga 235 kilometros na sidlangan sang Tuigaraw City sa Cagayan. Namentenar ni ang kabaskog sang hangin nga naglabot sa 45 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga naglambot naman sa 55 kilometros por ora. Nagahulag ang ini nga bagyo sa direksyon nga pakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Na batak sa gihapon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands kag northern portions ng Cagayan, kalakip ang Santa Ana, Gonzaga, Santa Teresita, Bagway, Eastern Lalo, Eastern Gataran, kag Eastern Bagao. Subong mga adlaw, ang bagyo Karina ang magadala sang mahinay tubtub mabulubas kog nga pag-ulan sa Babuyan Islands kag eastern section sang mainland Cagayan kag Isabela. Mahinay tubtub tumalagsahon nga pag-ulan naman ang mabatsyagan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag nabilin nga bahin sang Cagayan Valley, Aurora, kag northern portions ng Quezon, kalakip na ang Polillo Islands. Ginpahayag man sa Pag-asa nga sa Miyerkules ginapaabot nga magahuyang kag liwat mangin isa na lamang ka low pressure area ining bagyo Karina. Action Rex. Samtang ma-update ko sa world records ng COVID-19 sa karon naglambot na as of today, July 13, 2020, ang record sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan 13,036,587. Ang nagkalamatay diri 571,574 kag ang naka-recover 7,582,425. Sa Pilipinas naman nga kaso as of yesterday naman, July 12, 2020, pero subong na update Action Rex kay nasang aga 56,259 sa nasilingon na kagina. Ang nagkalamatay 1,534 kag ang naka-recover 16,046. Sa probinsya sang Negros Occidental 184 na diri ang cases, kag sa Bacolod 53 ang cases. Sa Western Visayas naman as of yesterday July 12, 2020
552 ang cases diri, 91 action drugs ang nadugang, 363 ang aktibo, 178 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 impunto na ang aton sining oras, mga kaaksyon. Irigma na. Palanyaga na siling nila. Sa may mga palanyagahon, pwede na ka chibuga sa way pagani kag way pamaluto na pag hulat-hulat anay gamay. No? Sige, kantuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kita anay kay resibo ko sang LTO ginakulang ho. Bangod sang pandemya subong mga tinion ay parte no nga ginakulang kag anong matabo sini sa OR man sa resibo bla sang LTO. Ang mga nag-process sining adlaw ay doon kung sining mga inuras kung may bilin pa, pero kung why na ulat-ulaton ta naman pwede no. Ibaloon tabi Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol kag sa Philippine Coast Guard kananong pinakalite sa Coast Guard naton. Ibaloon tabi Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagalaom ang Land Transportation Office diri sa siyudad sa Bacolod, especially si LTO Chief Ruben Trampus nga maabot na bukas nga adlaw gikan sa Iloilo kag Guimaras ining mga resibo bilang suporta para sa LTO District Office sa siyudad sa Bacolod matapos nga gatinga ginakulang Action Rex ang mga resibo sa LTO Bacolod sa diin ang initial info tubtob na lang subong adlaw kay buwas Action Rex daw hindi na ni kahatag pa sa mga resibo in kaso gilman sa mga kauturan naton nga magaparenew sang ila sining mga salakyan kag iban pang kag of course magarenew man sang ila sining lisensya kaya sa karon na damo man ang nagaparenew sang ila sining mga salakyan now suno diri kay Tampos nga ang alokasyon kuntani para sa siyudad sa Bacolod wala pa napadala gikan sa Metro Manila o kung sa LTO Central Office. Plus ang problema pa Action Rex, may mga informasyon nga siya nga nabaton nga wala pa man nakaprint ang pila na print ang pila ka mga resibo dito sa Central Office bangod tungod sa sining problema sa pandemya o kung nakaagi man ang Metro Manila sadto sa ECQ. That is why nga apektado man ang operations dito kung printing ang sang mga resibo ang pag-istoryahan. Nawadog ang pagid diri ni Tampos Aksyon Rex nga actually hindi lang may problema, hindi lang ang ila problema sa renewal division ang ila sining problema kundi mayara man problema iya sang licensing division sa idalom naman ni Ma'am Susan Guaray na bangod ginakulang man. That is why nga nanghulam na lamang sila sang mga resibo diriban sa area sang Negros Occidental, particular sa banwa sang Pontevedra kaga iban pa nga mga LTO offices diriman sa probinsya. That is why diri pero tinanong rason sining nawad ang resibo na ubusan sila Action Rex kay way pa na padalaan sang mga resibo gikan sa Central Office pala sa LTO Central Office. Plus may problema man ang ulihin nga naka-print kay kunti na dumduman mo ang Manila Action Rex ginpaidalo man sa ECQ di apektado man ang pag-print sa mga resibo. That is why ulihin ang tubtub karon wala pa nag-abot pero sunod sa iya may mga maabot pang mga resibo galaom kami nagalaom siya nga buwas nga adlaw may maabot nga mga resibo bilang suporta sa ila sining operation gikan ini sa Iloilo nga mga resibo. Subong man sa Iloilo sa diin suno sa iya kiti ang realidad amo na ni so matabo diri sa mga nagapanag-iya sang salakyan
kung yung kaso gid man kulangon na gid sang o kung maubusan sila halimbawa sang mga resibo diri sa Negros Occidental may ara pa man 4 ka mga LTO offices. Number 1 diri Aksyon Rex sa may ara sa Pontevedra, may Himamaylan, may ara sa Cadiz, Subong man, may ara man sa siyudad sang San Carlos. Pero tiini nga mga sub-offices ang LTO ni may bastante ni nga resibo? Sa pan-Aksyon Rex pero suno siya bastante man kay ang in fact si Susan Guarabla ang head sang licensing division nakahulampas ang resibo sa Pontevedra. O kulang gid lubot sing ganon kay kulang na gid diriya siyudad sa Bacolod. Pero nagalaom siya nga base may mga resibo pa nga maabot silbing suporta o bilang suporta abi sang LTO sa dito sa Guimaras nga buwas nga daw nagalaom siya nga maabot na diri man sa siyudad sa Bacolod para kahit papaano tayo yon ang ila sini nga operation. Pero ang operation nila daw damo pa kag busy pa? Damo pa Aksyon Rex. In fact kagina kada aga kunti na dumduman mo tan nagligad Aksyon Rex kay bisan gani ang iya sang kwan bala sang Smoke and Emission Testing Center kunti stop sila I think sobra isa kasi man ang operation kay kulang man sa ibang mga papel para sa printing sa smoke emission test the same na kay subong ara nag-ooperate kunti daguso naman ang mga pilag ka mga kauturan naton nga magaparenew man sang ila sini nga salakyan. So that is why suno sa iya kay continuous man ang pag-renew sa mga salakyan ang problema walay may ara pa jutay gati nga in short gadiwalang sila subong kundi pangita sang mga resibo. Reaction Rex ang pahayag ni Sir Ruben Tampus. Ang latest namon nga dito isang receipt, official receipt na medyo na deplete na ang among supplies. But anyway, nag-request na kami from other extension kag district offices na sa support. Kay ang among allocation from central office wala pa kaabot kay tungod sinisang i-secure la pag-implement pag-lockdown sa Metro Manila man. Kag dason ang pag-trend na delayed naman bali nag-stop operation man ang production area sa central office ang plantang printa sa mga official receipt na napiktuhan man during lockdown implement sa ECQ. Hopefully may abot naman kami sa regional office para makuha na to ang mga resibo nga dapat ma-issue sa mga district offices o extension offices. If in case gano'n sir, nga tubtob na lang karon nga adlaw ang resibo, ano matabo sa operation sir? Pwede man sila ka-register kaya bergi man mawadaan kami resibo na address sa Bacolod. Pwede na sila ka-register sa Pontevedra, Cadiz, San Carlos o Himamaylan. Kaya naka-online man na siya. Automatic na process mo lang ang ilang documents. But latest ni ang LTO Guimaras nagpadala man sa support ng official receipt para nga ma-continue ang servisyo diri sa Bacolod. Aksyon Rex ang kabahay lamang sa pahayag ni Mr. Reuben Tampus. Subong Aksyon Rex, subong tinion nagpakigsapol pa si Commander Johnson Benjamin Bala sa Philippine Coast Guard kay gintawagan ta kagina medyo alang-alang pa iya sininga linya kay nagapakigsapol pa siya sa iya sininga mga personnel sa headquarters mismo no sa Philippine Coast Guard in relation diri sa plano na naman nga pagpasulod sa mga locally stranded passengers kag kung anong preparasyon man sang ila sininga hanay angot. Pero diri sa Negros why pa man nakapasulod kita diri kag syudad sa Bacolod? Man Aksyon Rex no saya wala pa man sa karon kay subong nga adlaw kundi ang ginapasulod ka ginapahanugutan pa lamang nila ining mga LSI so kun pila ka mga pasahero gikan man sa gihapon sa Iloilo kay base man sa pag-istoryahan ay man sang alkalde sang siyudad sa Bacolod kag subong man ang alkalde sang Iloilo. Kun mo ang Iloilo Bacolod nga mga LSI ang pwede ka biyahe? Yes sir, pwede na sila ka biyahe pero ang nagikan sa National Capital Region o kon NCR kag subong man sa Cebu amo pa na ang karon nga ginahulat pa kay ginahulat niya pa ang Mando Aksyon Rex nagikan man sa gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental bala panahugutan na ining mga locally stranded passengers from Cebu and Manila nga magasulod na diri sa syudad o sa probinsya sang Negros Occidental. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ang atong oras, 12:10 na mga ka-aksyon, tigirigma na gidma, no? Sige ha, samtang malapuyot na kagmasandukot ng paginatubangay ta sa ibabaw sang lamisa, basta may social distancing. Ang face mask ya, kung nara ka lang sagwa, no? Pero kung nara ka sa sulod sang puluyan, wala na face mask. Especially nga upod mong imo sining pamilya. Kadtuantang balita sa Bacolod City Government Center, on standby si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa 40 ka mga LSI kag apors gikan sa Metro Manila nagabot sa Bacolod subong nga adlaw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale. Rex, dito sa may syudad sa Bacolod, may arasang panibagong batch sa mga locally stranded individuals o kon LSIs ginag-abot aksyon Rex sakay sa Philippine Airlines nga aeroplano kagtak na alas 10 subong nga aga nagahugpa aksyon Rex dira sa may Bacolod Silay Airport. Amo ini siya ang pinakaunang batch sa LSI aksyon Rex. Umpisang nagtapos na o nagtakop ang moratorium o kon duha ka semanang suspension sang biyahe sa mga LSIs pabalik diri sa may Western Visayas lakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod action Rex. Pagluwas sa abi ko gani may buwas pa masugod ni Aksyon Dale gali kay today may ara na. Ara na Aksyon Rex sa subong adlaw kun baga day 1 Action Rex kay madumduman to last kay day to June 20 or 30. Baya Philippine Airlines July 13. Yes, Action Rex. Bali sa buong July 13, officially, no, first batch sa mga LSI. Kung madumduman, katapusan to siyang mga inadlaw sang June. Gin-implement ang 2-week, no? Nga may arat alas 8:45 kay na. Ang alas 8:45 halin sa Manila, PR 2131 Philippine Airlines. And nagabot siya kay na sa Bacolod Silay Airport mga 10:05, no? Action Rex. And may balik ta Bacolod Manila karon PR 2132 10:45 last 12:05 naka-flight na guro or wala pa amo ning balik Manila Aksyon Dale. Action Rex. Sa muna siyang information nga ginapalambutan to ni City Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa action team on returning non-OFW residents sa LGU sang syudad. Actual Action Rex, wala pa sang final count kung tilagid, pero based sa manifesto nga ginpalambot man no, kay Councilor Cindy Rojas, more or less mga 40 ka mga LSIs ag authorized person outside residents o apors ang nag-abot no, subong adlaw dili sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Itong mga LSI ito? Actually, 40 sa Action Rex mo, wala pa sang final count. Councilor Cindy, kung pila diri ang local standard individual, kag pila diri ang apor Action Rex. Kung protocol diri sang syudad, kung LSI ka, since wala na sang home quarantine, facility quarantine Action Rex, dalawin sa public school, kag dira no, atipanon sang LGU sang syudad, kuhaan sang swab, kag kung magwa nga negative sa COVID-19, pwede na sila ma-release sa quarantine facility, kag ipatat asang matapos ang 14-day nga quarantine period sila sinitag sa mga panimalay Action Rex. Pero sa bahin sang apor mo na siyang mga persona bala nga may mga essential works taon sang COVID-19 pandemic kung less than 5 days Action Rex ang imo sini nga pagstay kung ikaw isa ka apor halin gabi sa Cebu Metro Manila kuhaan ka sang swab test Action Rex kag pwede ka na maka-obra no butlingon wala na sang home quarantine. Pero kung ikaw isa ka apor kag more than 5 days ang imo pagtinir diri sa syudad sa Bacolod kag lawig Action Rex kinahanglan mo gid mag-observe sang 14 nga quarantine period Action Rex tubtob ka makritical sa COVID-19. Ginakabig din ni Councilor Cindy Rojas nga gray area ining policy sa pag-uyat no, pag-handle, pag-manage sa mga apor especially kung bala 2-3 lang kadlaw diri sa mga syudad sang Bacolod Action Rex na sunod siya risgo ini no sang LGU sang syudad Action Rex kason nga sunod siya dapat ining mga apor kinahanglan gid nga cleared sila sa COVID-19 antes sila nga makabalik sila sinitag sa mga trabaho Action Rex. Pero wala man may mahimo sunod Councilor Cindy ang LGU sang Bacolod kundi mag-comply
sa mando sa gobyerno nasyonal, especially nga ining mga apor ginahatagan sang unhampered travel kumbaga action Rexa. Kung mag-abot ang isa ka apor diri sa Bacolod, subjected sila sa RT-PCR test? Correct, Action Rex. I-subject sila sa RT-PCR Tapos pero after RT-PCR sila, pwede sila ka puli na sila nga puluyan and while nga waiting sila muna? Pwede sila Action Rex katrabaho na dayon. No? Pwede na sila katrabaho? Pwede sila katrabaho. Amo na lang ginahulat, no? Ang balik ang first hindi. Pag-abot mo dali, kung less than 5 days, for example, 4 ka lang diri kadlaw, diri sa may syudad sa Bacolod, kuhaan ka sang swab specimen, wala na sang home quarantine or facility quarantine nga matabo, kundi pwede ka nakarekta trabaho Action Rexa. Kung ikaw apoy naman, kag sobra ka sa 5 days or lawig-lawig ang pagtunin mo diri sa Bacolod City, ang balikang solution dito is-swab test ka, kag ma-undergo kag Action Rexa ang quarantine period sa pasilidad sang syudad sang Bacolod. Amo na siya mga apor lang for good na ang ila sini nga magtrabaho diri sa may syudad. Mali diri na sila nag-atiner kag base sa ilang trabaho. Amo nang ipaidalom sila sa 14-day quarantine pero ang mga apor nga tag-isak semana, tag 7 days ang tiner nila, amo nang pwede sila ka obra gilayon. 5 days below Action Rex. 5 days. 5 days. Amo na siya based man sa pagsinapol sa mga local officials kag ginset nila nga protocol. Katong Sabado nga adlaw Action Rex. Pero ang mga LSI Actiondale, sa Action Rex time sa gihapon, wala na sang home quarantine, kundi facility quarantine tubtob nga mag-clear di ka sa COVID-19 or magwa nga negative ang results ng musini nga RT-PCR test Action Rex. pero mayari pa tadi nga home quarantine, butangan sila? Wala home quarantine Action Rex, kundi facility quarantine. Hambali ka sa hindi, mayara pa sang available nga space ang aton sining nga mga public school nga nag-serve bilang quarantine center sa Action Rex. Kasi siya kahapon nga lang may 40 sila nga din-release Action Rex na cleared sa COVID-19. Amo ni siya iban sa 300 plus sa nga backlogs or pending. So sa karon, more or less may mga 200 plus pang pending results nga ginahulata. Ang pila pa ka mga LSIs nga nagatiner sa karon, no, sa mga public school di sa mga syudad sa Bacolod. Amo na ginapabot ni Councilor Cindy nga everyday may ginapaabot nga LSI Action Rex. Kaso nga sunod siya tita ko ng Bulig sang biolab sang Corazon Occidental Montiliban na Memorial Regional Hospital nga dasig bila ang pag-release, no, ang resulta sang RT-PCR test kag kung cleared man lang makagwa ng LSI pakapuli sila nga balay kag kung may next naman nga batch sa sang LSI dira naman sila no ibutang sa mga pampubliko nga blutuan sang syudad sang Bacolod. Ang mga positive sang kahapon dinto sila ara lang sa mga quarantine facility ta? Wala Action Rex ang nagpositive sa COVID-19 diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini sila, no, kalabanan sila naka-facility quarantine kay laban diri mga locally stranded individual Action Rex. Why man sa nagkapauli sila nga puluyan gali? Tama Action Rex, mayroon lang sang duwa ka nagpositibo sa virus, hindi Bacolod don OFW, hindi man Bacolod don LSI, pero ang balde rin ni Vice Mayor Sid Familiaran kag ni Vice State Action Rex ang chair sang IATF nga ginahulat man nila sa karon ang background sining duwa ka mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19, hindi siya Bacolod OFW kag hindi man Bacolod non nga locally stranded individual. Actually nagpakigangot nita kay Dr. J. Stan sa City Health Office. Pero siya hindi pa siya makarelease sa information Action Rex kay ginahulat pa niya or mapa-inform, no, o una si Mayor Bing Leonardia antes nga magwa sang background sining duwa ka mga pasyente nga hindi OFW kag hindi man LSI. Ang pasiguro lang ni Dr. Stan nga within the day na sang dugang nga detalye regarding sa 8 kabag-o nga COVID-19 cases sang syudad sang Bacolod. Ano ang tikang sang Bacolod City Government Center kay ang pinaka-latest nga report sa Iloilo Acciondale ginrekomendar sa IETF nga ibalik sila sa GCQ pero ti alkalde Mayor Jerry Triñas magapila kuno nga MGCQ lang ang syudad instead GCQ. Ano yang sa syudad di sang Bacolod? Action Rex na interview natin the other day si Mayor Bing Leonardia kadungan sa inauguration sang Biolab. Ang bali Action Rex siya magahulat, no, ang syudad sang Bacolod sa recommendation sang National IATF amoy na ang pagasundon sang syudad Action Rex. Tiko magsiling-galing National IATF nga balik ta sa GCQ, balik na lang ta? Amo Action Rex ang policy or
tuman o ginasunod sang syudad Aksyon Rex. Kay sunod siya kung magdesisyon ang Bacolod City magibabaw man sa gihapon ang kulano dito ang kapanaog sa Babaw Aksyon Rex. Kay sunod siya daw mas naka-inchende sila no sang sitwasyon sang COVID-19. Kag diri sa aton sa prangkang istorya pinakadamo ning kuan subong sa syudad mong 8 kag ang pilato sa kuan 17 o 16 sa Negros Occidental. 13 Aksyon Rex. 13? 13 ka COVID-19 cases ang bago sa Negros Occidental. Ate, ang kung basihan ng COVID-19 situation Aksyon Rex, kalabanan mo lang sa mga nagpa-positive diri. Amo na siya mga OFW kag LSI. Kag-ara naman sa quarantine facility sa sila. quarantine facilities ang syudad. Ang problema lang diri kung anong details ning duwa ka nag-positive nga hindi man OFW kag hindi man LSI. Karon meron na sa information nga iga pagwa or advisory gikan sa Bacolod Health Office. Balikan naton si Councilor Cindy Rojas ang sa pinaka-latest or unang batch sa mga LSIs nga nag-abot sa Bacolod matapos sagin or nagtakop na ang 2 ka semana nga moratorium sa mga LSI trips. Si Councilor Cindy Rojas. Pila ka bilog, Councilor, ang naginab? Wala pa final count kung pila, pero as per the manifest nila last night, do mga almost 40 packs ang aton Bacolod LSI. Okay, so after nga mag-abot, ano naging process din, Councilor? Diretso sila sa quarantine, school quarantine, kay iswab na to sila. I-quarantine. Oo. From what area sila ganihalin, Councilor? Manila, Nitanan. These are a mix of LSIs and I think a few apors, no? Samo-samo? Oo. Mixed klani sila, LSIs, kag mga iban apors man. Oo. So ang apor naton, ma-follow good protocol nga observe na quarantine? Yes, oo. Oo. Ang mga apor, Councilor, for good sila or certain days lang sila matinir? We have nag-meeting kami sa Saturday, no? And we have come to an agreement nga if you are an apor coming here to Bacolod for work, within 5 days, iswab ka lang kag pwede ka naka-ubra sa imo ulubrahon. But if you stay more than 5 days or indefinitely, then i-quarantine ka git. Okay. Before you go back to work. Rex, nabatian si City Councilor Cindy Rojas, ang chairman ng action team on returning non-OFW residents sang LGU sang Syudad Action Rex. So, everyday may ginapabot na nga mga LSIs nga halin sa mga lugar nga may raman sang COVID-19 cases ang mag-abot sa mga syudad sang Bacolod. Ang Cebu may raman sang schedule Action Rex pero may ginaprocess pa ang tatapa ni Councilor Cindy pero ining basta tatak subong adlaw may nagalabutan na through airport. Ang barko gali ya? Open Action Rex ang ginaprocess ni Councilor Cindy like dito sa may Cebu, sunod siya. May raman to sa mga nagpakigangot siya nga stranded man nga hindi iya bala sa high risk nga Cebu City gid kundi outside Cebu City or Cebu Province sila cover Action Rex nga nagapangayo man sang Bulig. Na makatabok diri. Makatabok diri. Amo pa na sa karon ang ginaulat ni Councilor Cindy kami mga documents pa siya nga gina-process ka ginahulata. Kaya ang priority niya dito sa Cebu nga makabig high risk area Action Rex. Kaya kumbaga kung nagatinira ka balasi sa kalugar nga damo kaso ng COVID-19 mas taas ang risk Action Rex nga ma-infect ikaw sa COVID-19. Rason nga amo na i-priority man niya ang mga LSIs nga Bacolod nun dito sa probinsya sang Cebu. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government sa Aksyon niyo. Aksyon dahil Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluantang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia. Mga Iloy nga mag-Iloy lang nga taga syudad sang Bago, positibo sa COVID-19. Family driver na man ho. Isos. Kag 36 ka mga returning OFWs nagabot na sa airport kaina sang aga. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Norex ang sunod sa nga Bago mayara subong sang pulo na tarang ka mga confirmed COVID patients.
matapos kaining Iloy sang nga nagtatap sa iya sa bata nga una nagpositibo sa COVID-19 palatnan man ni Aksyon Rex plus ang ila sa ding family driver. Usapon nga interview sa kay Nurse Sender Rosquillo sa nga Bago City Health Office. Una nga nagpositibo nga bata among magkabig nga COVID patient number 6. Isa ka 38 anyos nga lalaki LSI halin sa probinsya sa Rizal, Manila. Nag-abot Hunyo 21 pero may ara Aksyon Rex kadaan siya sang ginabatsyag ng baratian plus sa nga lawas. May heart enlargement ini siya. Kag kuntani dalon sila direkta sa quarantine facility ang Bago pero nag-ayo ning pamilya Aksyon Rex nga kon mahimo strict ka home quarantine lang ini siya. Ay may ara man sila kuno sang kaugalingon separado nga kwarto kag separado nga comfort room kay medyo may kaya-kaya in Aksyon Rex sa pamilya mo. Taga Barangay Pacol, siyudad sa nga Bago. Suno kay Nurse Rosquillo, nag-strict home quarantine. Ining 38 anyos nga LSI. Naghambal man sila nga sa sunod nga adlaw, pa-admit na sila sa hospital. So, sunod nga adlaw, admitted naman sa hospital, private na rin sa may siyudad sa Bacolod. Angod, ginpaidalom ini siya sa dialysis. So, yes nga Iloy, among nagtatap nagbantay, kag sa ulihi tinagpatsyag Aksyon Rex ang Iloy man sang asintomas ang COVID-19, inakuhaan sang swab test kag amuni ang resulta nagpositibo man. Ang ila sa nga family driver, sadtong amuning una nga naka-close contact sang ining nagpositibo nga Iloy. Nasalita na mayara sila sang kaugalingon nga driver mo. Ining driver July 1 ang resulta sa swab ya positive man Aksyon Rex. Presidente ining driver sa isak barangay sa Banwas ang Valladolid. So kay Nurse Rosquillo ang lugar gani sa Valladolid nga ginapulian sa ining driver. Ginpaidalo man sa lockdown ang pamilya siri. Ang mga nakakontak man sang driver ginpaidalom sa rapid antibody test sang Hulyo 8. Ito inikabilog ang resulta is non-reactive. Kumo kay nagpositive ining Iloy Aksyon Rex ginkuha ini siya sa hospital kag gindala sa bahin sa provincial quarantine facility. Tang ining bata yang nga una nga nagpositibo kamo kay mati may balatian ginabatsyag sige hapon admitted sa private hospital sa may syudad sang Bacolod. Nurse Rosquillo. Nag-contact tracing kami, sir. So far, naanhan namon, na-find out ang iyang close contact with ang iyang mother. And then during that time, ang ilang driver. So, ang ilang driver, pag guwa siyang result, PCR result sa July 1, nga positive, gin-lockdown man sa Bulig ang ilang family. Then, ang contact ng driver, so nag-ano na sa among contact tracing, gin-anhan sila namon sang July 8, sang rapid antibody-based test. So far, tanan-tanan, na-identify namon nga 7, it's ang non-reactive man. Nurse Rosquillo sa Bago City Health Office. So, sa nasalenta na, pulo ng confirmed cases sa Bago City. Pulo isa ang recovered nga mo ng COVID patient number 1. Kaya na surat alas 12:25 kontak na sang kagahon may nag-aabot nga mga OFWs, returning OFWs sakay sa Philippine Airlines. Organize ini sang uwag kag National IATF. Rantay size returning OFWs taga Negros Occidental kag 22 returning OFWs taga sunod sa Bacolod plus ang duha nga apuro kon authorized person outside the residence ang kabagusan total sa 60 ang nag-abot kay ginasang kagahon. Kabahin ang nagsurek sang sweeper flight ang ginkasugtan
isa lang ka sweeper flight kada semana. Silingon, isa lang ka biyahe sa aeroplano sa kaya mga LSIs, kaya returning OFWs, sulod rin sa Negros Occidental. Ang biyahe naman sa barko Aksyon Rex kada Miyerkules lang na. Isa man sa kada semana, parang at least medyo malimitahan daw. Sigo-sigo man ang availability kung bakante nga mga kwarto sa nakalailang mga provincial quarantine facilities sa Negros Occidental. Ang Aksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlo Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Artay Hopon, standby. Daligid lang ha, mahatag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. Ang Joy Dishwashing Liquid, practical tuod. Kay man, isa kang purong natulo sang Joy kapoy. Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 aton oras, matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Kadtuantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments. Maki-update tanay sa sining dentista sa siyudad sang Talisay na dakpan sa bypass operation sa mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Aristado Aksyon Rex bypass operation sang Special Enforcement Unit sang PDEA Region 6 ang isa diri ka dentista ang residente sang Governor Lacson Street, Barangay 12, sudad sang Talisay. Sa rin ginapatigayon ang ining operation alas 7:50 ang takna kagabi, no, tinalikdan kagabi dira sa lugar. Now, naging subject sang amo iyang operation ang 50 anyos nga si Michael Ordinario. Sa din ang na-recover siya sang mga operatiba sang PDEA may ara sang 5 gramo more or less nga suspected shabu. Now, ang estimate rin sang PDEA more or less ang presyo sini mga 35,000 pesos or masubra. Now, sunod rin sa kay Agent Bambo ang tagpamuno kay separado pag inisla nga unit magluwas ang PDEA ang diri sa Negros Occidental street level actually category na sinikag newly identified drug personality. Pero sunod rin sa kay Agent Bambo damo ini o dako nga supply ang iya sinigi na baligya Aksyon Rex kay hindi magmubo sa 3,000 pesos ang gusto niya na makitransaksyon o makitransaksyon sa iya. Kag sunod rin sa kay Agent Bambo gina-check pa nila karon na kung bala ini siya konektado sa Divina Gracia na drug group nga nag-operate nila within Talisay and Silay. Now, sunod pa rin sa kay Agent Bambo tayo sa pagid sa ilang ginatutukan kung bala din nagakuha sa supply ining dentista. Pila tong nakuha siya? Ay, agamay na lang, 35,000 pesos ang value. Hindi man sa galiba, si kun nuro tipsing-tipsing lang ning iyan eh. Why ni labi ma-recover kay expect sila sa next na kung ako ma-recover nila kung muna mag-transaction sa iya, hindi ko naman nubo 3,000 mo, dapat na maklon mo nga balor sa sabo. Muna yung gina-monitor din nila. Anong kategorya ni? Poser, user? Poser, Aksyon Rex. Nabaligyan sa iya sa shabu, while ngati in profession, dentist ini siya, pagdra sa may bahin sa Talisay. May clinic din siya gani mo, sunod rin sa PDEA. Namudlayan ba sila kiti yung labes,
Unang taon niya, may profession, makasangkol man siya magpangita sa income niya. Gani, dentista siya. Dentista mo, kagang iyang lifestyle, di mo ma-question eh. Ay kumo dentista, pero likon sa iba na nila, doon ni si Agent Pambo, sila niya si Kon, ugay na ni siya nga connected sa grupo na suspetsyon nila, pero ila subject ang sumong, talaga pa dahil mga investigation, walang kaso, tinguan yung nila nga mapala siningaga. Yari si Agent Pambong tagpamuno sa PDEA Special Unit there sa Region 6. Isa ni ka dentista sa profession kag may may sarili man nga clinic dira sa sa Talisay mismo. Newly identified ni siya namon nga gabaligya dira sa Talisay. Sa amon nga pag bago kami nagkaso sa operation, tapos dagko gid man ang iyang mga transactions ini kay nginalantaw namon subong basi connected pa nisa sa Dibinigracia drug group or mga subgroup bala ni Dibinigracia. The way ni siya nga magkuan niya, wala ni siya silang daw ginagmay daw butang pa street level ni sa, pero hindi sila ang value sa iyang mga baligya pang street lagid mismo, mga durod lalag ko. Okay, siguro mga bakal kan siya 3,000 saka ni wala ni buya ginagmay. Tungod ni nga atong yung suspect naka do kilala na gid bala sin makaayo-ayo sa do mga 1-2 niya na bakal, pero the rest nga mga transaction nila niya mga tag 1/4, 1/8 amo nang ilang baklanay gid na recovered ta mga 30 to 35,000 ng street value niya. Amara, so next time parayag na Agent Bambo tagpamuno sa Special Unit sa PDEA sa Region 6 para sa Aksyon BBB program, mag-aksyon o aksyon at tayo puno na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Sa iban pa mga balita, standby na Aksyon na Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, plus ang aton sining nga mga out-of-town reporters, may TC, mga ka-aksyon, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C? Magmay TC lang, alkaline base nga vitamin C, adlaw-adlaw, tumaron ta ini, dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sini nga immune system, ang bugos nga pamilya para nga hindi madali madapuan sa anuman sini nga balatian o sakit para more energy pa. Magmighty C alkaline base nga vitamin C na kita mga ka-aksyon proteksyonan ang aton sini nga lawas paagi sa pagtumar sang Mighty C alkaline base nga vitamin C. Diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C plus aring partner niya Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon. Amuning partner niya naghatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Naghatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga cysts, goiter, breast kag ovary, lakip na prostate enlargement. Anti-dengue nagabulig man sa pag-normalize ang aton sining platelet kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon. Nagapabakod man sa aton sining immune system kag ang importante madamo ka man nga makuha nga vitamina kag minerals. Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon kag Mighty C. Isa pagid ka produkto diho subong nga tiyempo namin na ihigop sang mainit nga kape. Santon Plus Herbal Coffee Mix. 100% nga mangustin kag suya ini mga ka-aksyon anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton kag luwasin na mayara man ini nga antioxidants, vitamin C, vitamin E kag beta-carotene. Santon Plus Herbal Coffee Mix kag ang manamidri luwas nga anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa balatian nga diabetes. Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C sarang ninyo mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar.
Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasai nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Do, alang-alang ta, may mga obligasyon pa kita. May lang pagpamati dira ho kay paring Alan Navales kag Josing Topas. Kag may lang pag-monitor gali dira sa kay Aida kag Lourdes Soravina. Kag happy birthday kay Tita Dores Labayen. Ang nagpanamyaw ni si paring Mark kag Ems Magbanwa. Dara sa Handumana. Ayos kay Tita Aida kag Lourdes Ravina. Kag kay Tita Dores, happy birthday man. No? Tita Dores Labayen, halin sa kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Sige, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang dugay-dugay kamo sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
kalampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:51. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:53. Happy birthday kay May de la Cruz, ang panamyaulin sa Istor family sang Barangay Cabog, no? Happy birthday liwat kay May de la Cruz. Kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining tricycle kag motorsikloho nagbungguan ay sa syudad sang Talisay, isa ang patay. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex, patay ning isa ka lalaki sa area sang Provincial Road, Hacienda Acacia, Barangay Concepcion, syudad sang Talisay kagabi lamang matapos nga maaksidente ini ang ginasakyan nga motorsiklo kag nabungguan sang isa man ka tricycle. Ang napatay diri kilala sa kay Joel Tubong Manwa, ligalang edad, taga Hacienda Patayanan. Sa maman nga syudad kag ang driver diri sa tricycle ginkilala naman sa kay Jobert Roylan, legal man ang edad dinhi pumuloyo naman sang Town Heights, Barangay Matabang, syudad sang Talisay. Sunod diri kay Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto, ang Talisay PNP Chief Investigator.
Ining tricycle medyo naglaho gamay sa curve nga dalan di kuan kag tumabok ini siya dito sa pihak nga dalan. In short, nag-counterflow ini. Sugata yagid ang motorsiklo sining napatay. So nagsalpukanay ini sila. Head-on collision ang gwa sini. Resulta wagid matabangan patay gid ining si tuwong manwa. Pilason maining si Roylan nga karon ginabulong pa sa hospital Aksyon Rex. So padre kay Swelto ginakulat nila kung anong Why ni pasayerong tricycle Aksyon Brian? Ay nagaisahanon ang driver diri kag ang igo gini sang napatay ulo gid Aksyon Rex no. Sa patal gini igo siri. So bisan gidala pa nga sa hospital way na gid siya sang kabuhi pa no. So ang ining nasambit yang pamilya karon sang napatay ginakulat pa sang Talisay PNP kung anong ila sining mangin desisyon kung magapasaka bala sang kaso o kung may ara sang inistoryahanay nga matabo sa inkwentro yaman sining nga nagasakay sa motorsiklo kung tricycle. Aksyon direct sa motong confirmation ni Swelto angot sining nasambit yang aksidente. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian more than report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, nag-aubrang waiter sa water station sa Barangay Mansiningan, nadakpan hubog kag nagadala sang armas lutang pasakaan kaso karon nga adlaw sang mga kapulisan sa idalom sang police station 10. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex. Ayo di purma. Do, hindi makuan gid subong matatang oras ta? Okay lang ha, ang oras hindi na problema, no? Okay. Ang problema kung may nagalupad, no? Galupad ang? At least naglupad ka ng tupa. Ayo di purma. Mayong pagpamati lang na kay paring Nono Agisando kay Maring Elizabeth kay Yado drive subong. Si Yado subong drive pero siya ang nag-deliver, no? Nag-deliver sang? Para kay Manino. Ayo di purma. Hindi amo. Mayaman si Yado hindi ma-deliver kay Manino Eric, no? Alaban. That's why I love him so, no? Ayo di purma. Ti wala na kita dal. Nagani. Ate, okay Okay lang na, pre. Salamat kayo, pre. Thank you, gid pare ko Salamat kayo sa pagtawag mo, pre. Teway, gito na. Tagsang confirmation, no? Ayo di purma. May confirmation. Ano na yung importante confirmation nga balita, lingay pa rin Nono mo. Laban. Kay Mrs. Ano kayo, Marita? Marie Elizabeth. Marie Elizabeth, ba, mare? Kaya ginatawgan ka kung kay nagabisi ka, lingko bagulang kami ka... Amo gani, bago kami nakabuhi. Nakabuhi sa amon nga video. Video meeting, no? Video
virtual meeting. Virtual meeting, in short, no? Siningat, ikaw lang tawagan ko pare ko ya. Ganyan ko to. Sini ko to, si pare Rex na to, pare kita lapit-lapit. Ayo di purma. Ate matik. Matik. Pare Nono, selamat kita. Dason pa sila ni pare Nono. Ha? Dason pa sila ni pare Nono. May ano? May dason pa kuno. Hindi ba tiyo na? Ayo di purma. Kado niwang-niwang pa. Datang una na yung tampok na ginupaw na ako na pre. Kaya ang daw may mga lagpa kamoy, sige daw kaniwang-niwang pa, no? Ati, okay ah. Okay pa rin, no? Salamat, Kit. Sige, kaya lang ko sa orasan ko. Pumalo ito yung subong ginagawa kompleto na sa police station number 10 ang documentation para nga ipasaka ka sa purining kaso nga paglapas ang Republic Act 10591 ining kaso illegal possession of firearms batok sining isa ka nag-obra sa water refilling station dira sa may area sang Est Home 6 sa barangay Masilingan sa din siya ang nadakpan kahapon sang kagahon nga nagabitbit sa armas lutang kag-ara pa sa impluwensya sa Macolobong Galimnon 45 kalibre nga pistola ang na-recover sa sining suspect si Gismar Arangote nga tamantok ini sang barangay Biao Panuasang Binalbagan di wala sang papeles ang pagdala ni Arangote sang 45 caliber pistol rason ini siya ang ginaresto sa ngaton kapolisan. Yari si Police Major Orwell Curanag ang hepe sa police station number 10. Aton nga na-friend sa aton nga may 45 no which is in violation sa aton din 591. Karon sa aton i-file naton kay ginaulat at pang result wala na pa-receive na ang para sa request. Takpan ko siya no manugalas dos sang kagahon which is nga aton nga police station nga kandak sa aton korupyo no. Kaya siyempre epekto na itong implementar actually nagabay niya sa aton sa police station pa naparahan niya sa aton nga mga station guard no building guard naton so mamangkot kundi siya makadto so na-recover ni siya ang 45 year nga pag-buhayat ang iya nga pouch nga makuha sa iya lisensya nakita niya nga may kabukol sa kilid niya kulit daw ga-ubra niya sa clean water station dire man sa Isom sa Mansilingan so nagkakadto di siya kuno sa may andumanan so may importante sa ng kuan puti sa implementar kita sa korupyo pamangkutan niya sa aton nga tropa so wala ini lisensya no wala ini sa pertinent papers no kag wala man siya sang filtrat niya daw kita siya may ara siya so amo ni na recover to sa iya. I heard daw hubugin sa kuno sir. Amo pag nang isa ay siyempre daw ara siya sa influence nga kamubog nga ilimno no so pagpamangkot siya daw hindi man niya eksakto pag niya pag-sabat ito siyempre nakainom siya. So ari siya sa ato no detained sa naton sa police station base karon sa hapon file na naton yung kaso nga 591 sa iya. Si Police Major Rowel Curanag ang hepe sa Police Station number 10. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magpawag report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Naligid lang sanbayanay sa aton sining mga out-of-town reporters. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Nagadugang man sang supply sa mga kakulang sang vitamins kag minerals. Makabulig sa constipation no? Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Magtumaradlaw-adlaw lang sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining mga kasayuran kag detalye, mag-text lang or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595.
Mabakal ang Evergreen Herbal Capsule sa Banwasang Pontevedra dira sa Tia Joy Pharmacy, sa La Carlota sa March Pharmacy kag Ricarsi Pharmacy, sa Botica Fred dira sa Banwasang Valladolid kag Mami Joy Pharmacy, sa Tito JK Pharmacy sa siyudad sang Escalante kag Sainin Drug Store sa Escalante City kag Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, sa 978 Pharmacy sa siyudad sang Sagay kag siyudad sang Cadiz. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 5 na nga aton oras matapos ang balita gikan sa BCPO sa iluhan tanay nga aton sining nga mga out of town. Unahon tang balita sa siyudad sang San Carlos, maki-update kita na kay Aksyon Stephen Presquito angot sa COVID-19 dito sa siyudad sang San Carlos. Yari ang report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen. At an update no sa COVID-19 si karon diri sa San Carlos, may ara naman no nga nagdugang nga duha ka nang ina positibo sa nga ining aton COVID-19 nga mga LSI naton, nga isa ini ka 25 anyos nga lalaki kag isa man ka 38 anyos nga babae. So sa karon ini sila sa facility diri sa Union Desma National High School nga aton na quarantine facility. Nga sa diin karon isa ini sa problema nga sa diin may ara nga mga na LSI nga natapos na ilang mga rapid testing action Rex kag gusto na nila nga since nga negatibo kag gusto na nila magpuli sa ilang balay kag dito na lang ipadayon ang ilang mga pagtapos ng ilang quarantine apang wala gintugtan sa aton local government nga papulihon sila sa ilang mga panimalay para dito na lamang mag-quarantine kay may mga natabo na action Rex nga nagintugtan nga magpuli sa ilang balay para matapos dito ang ilang quarantine period apang nagalagaw-lagaw na ini, no? Nagapasaway. So, po na nga sa karon wala na silang ginatugtan siya nga itong local government nga dito na lang sa ilang balay nga mag-home quarantine. So, dito na lang sila mismo sa facility nga matapuson ng ilang pagka-quarantine. So, gani, ang aton nga may isa, no? Kalalaki nga kagabi nagmaoy ini o nag-wild sa isa ka-quarantine facility naton. That's why nga gintawgan sa ato nagkapulisan para nga matap na ini nga tao tungod nga nagwala ini siya kay gusto na gid niya nga magpuli kag padayunon ang iya pag-quarantine dito sa iya nga panimalay apang sis wala sila gitugutan amo ini nga nag-wild ning isa ka LSI kagabi diri sa isa naton ka quarantine facility. Nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos. Matapos ang San Carlos sa Kadtuanta, sa Iluanta ang area sang siyudad sang Sagay si Aksyon Tomon 40. Isa ka persona patay sa pagpanglutang sa siyudad sang Sagay. Suspect na kapalagyo. Sa detalye upod kay Aksyon Tomon 40. Tom? Isa naman iya ka shooting incident ang nagluntad iya kagabi pasado alas 9:45 sa Purok Mabinuligon, Barangay Makiling, siyudad iya sang Sagay. Ang suspitsado sini Aksyon Rex amo si Daniel Datulaita Aranita alias Buyet, 34 anyos, single kag pumuluyo sang Purok Taglaom, Barangay Makiling, sakpan man niya siyudad Sagay. Kag ining si Vivincio Andrade Camilote alias Vincio, 44 anyos, may asawa kag residente sang Purok Mabinuligon, takpan man sa siyudad sang Sagay. Ang biktima sini Aksyon Rex amo si Eduardo Fernando Senior, 63 anyos, may asawa kag residente man sang Purok Mabinuligon, Barangay Makiling. Ang istorya sini Aksyon Rex naga-inom-inom ining mga magbarkada, grupo-grupo kag ining si Daniel Datulaita, grupo man ini sa iya mga kapakaisahan nga sa diin may komosyon nga natabo Aksyon Rex bangod nga lalong na sa makahulubog na
himnon ining grupo sang bata sang biktima nga mo si Eduardo Fernando. Ang bata ya mo si Edgar Fernando I Batayuna. Kag bangod si Aksyon Rex kinadtuan sini ni Daniel Datulayta ining biktima sa ilabalay kag bangod nga ang amay nga mo si Eduardo Fernando ining biktima nga pacify sa iya anak. May armas ining si Daniel Datulayta kag ginturo ya ining si Eduardo Fernando Senior igo sa natuo iya nga paa kag dali-dali ni nga gindala ining si Eduardo Fernando biktima sa malapit gibang hospital diri sa Alfredo Marañon Senior District Hospital nga nabase sa Barangay Bato apang gin-refer ini siya dira sa Bacolod sa kag ang iya bata sini Aksyon Rex nga si Edgar Fernando nag-report diri sa police station nga ang iya amay dinawian sang kabuhi. Kag bangod si Aksyon Rex ang hot pursuit operation ginapatigayan sa subong kay bangod ining suspetsado nga si Daniel Datulayta kag si Vincio Andrade at large hasta subong Aksyon Rex gina-challenge ini ang iya iloy nga mo si Kapitana Mercedita Datulayta ang kapitana iya sang Barangay Makiling nga pasungkaon ining iya anak nga si Daniel Datulayta sa mga kapulisan diri sa siyudad sang Sagay. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 14 nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita sa Sagay City. Matapos ang Sagay si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Ini may kang tanan sa wanted sa Kasuguan. May kaso nga paghimulos na dakpan sa ginpatigayan nga joint operations sang Provincial Intelligence Unit kag mismo sang Cadiz City PNP. Sa detalye pod kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Jer. Aksyon Rex, isa naman ka wanted person ang gidakop sa makatapos ang kapulisan ka joint operation nga ginpatigayon sang Provincial Intelligence Unit o PIU sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagpamuno ini ni Police Major Aldimar Flores kag subugman sa Cadiz City PNP ini sa pagpangunaman mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Gidakop alas 12:15 sa kagahon kahapon sa Andre Village Barangay Sunto ang suspect nga pagkatumbas sa kaso nga rape nga si Nelven Ryan Ruiz I Bandulon, 20 anyos sa edad, residente sa Purok Baybay, Barangay Daga, Siyudad San Calis. Pagi sa sining warrant of arrest issue sang Korte sa RTC Branch 60 ang gilagdaan ni Honorable Judge Vin Jimenea nakapit sa Pebrero 15, 2019. Ang among kaso Nobel recommended nga sa diin ang suspect sa karon Nelven Ryan Ruiz ang yara sa kustodiya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Report ikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gooding nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluhantang Central Negros. Si Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Bago City. Formal nang ginpasaka ang kaso batok sa isa ka 44 anyos nga persona nga naglapas ang Republic Act 9165. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Aksyon Rex, napasaka na ang kaso sa katapos ang kapulisan sa Bago City PNP sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batosan, Chief of Police sa Bago City, batok sa suspect nga nagbayular sa Republic Act 9165. Kag nakuha naman kag nagabaligya sa illegal nga droga, kag na-recover sa iya position kag control ang tatlo kahit self-transparent suspected shebo. Kag ang suspect ginkilala sa kay Melvin Panes E. Flores, 44 anyos, soltero, pumuloyo sang Bonifacios Extension, Barangay Lagasan, Bago City, Negros Occidental. Napasaka na ang kaso batok sa iya sang City Prosecutor's Office sang Bago City na may violation naman sang Section 5, 11 kag 15 sang Article 2 sa karon ini ang suspect na ara karon sa gihapon sa custodial facilities sang Bago City kag nagawlat lang sang commitment order nga ipapanahog sang korte sa iya kag iliton sa BGNP.
Report live gikan diri sa Bago City. Para sa BBB program, una sa Balita, una sa Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Central Negros, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Launa 14 nga oras, daligid lang mga kaaksyon ha, standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang maduga. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman
at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 22 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad ang way malabutan pabuasan ta inia o kundi gani karon sa Aksyon Report sa afternoon edition upod gi Aksyon Marlon Hinovia tubtob na sa firing line upod gi Aksyon Brian Morden kag Aksyon Eric Magbanwa sa Aksyon Night Patrol. Kulabos na ta sa tiyempo. Salamat skid mga ka-aksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na sa This Is My Life iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!